Sengalan Serang Sahen Distrik Andir Kai Pastor Isikil Luhipan Bugus kinamon kini paselamatan ang Masad Andius nga na yung posible ini nga kibidades nga natabo diri sa Candomarao SD Church nga kung sila nakita nyo sa likod ang aton mga pamatanon nga ginahana sila paano sila mag conduct sang Bible study kaya subong man pag train up sila kung paano sila mag approach labi na sa mga na patigayon ini nga aktibidades tungod sa pagsuporta sa aton mga kauturan labi na sa mga sponsor sa ngalan ni Ma'am Gilbert Aguirre kaya mo nag-suporta sa inyong programa kaya ako gina ko pasalamat tungod kay ang mga pamatanon sa dira nga akong sila encourage they're willing sa pag attend sa nga mga training kaya nakita na ko ang ilang resulta ang kanami ang ilang response kaya they're very committed na maghimo sa nga training kung paano mag-conduct sa Bible study. So, ako yung encouragement sa tanan ng mga pamatanon sa mga utong babol. Nagpasalamat ako sa team sa Amazing Facts nga dumulahan ni Ma'am Darlene ang sa iya mga staff. Salamat din nga ini nang imposible diri sa Candomarao Church. Kaya gabay pa sa damo pa mga pamatanon na maka-avail sa inyong training kaya mangin involved sa bulaton sa Dios. Hello everyone, this is Darlene and we would like to give you an update po sa kaganapan ngayon dito po sa distrito ng Isahin, which is Isabela and Hinigaran District under the leadership of Pastor Ezekiel Alohipan. Kakatapos lang po namin ng apat na session po sa lecture sa How to Conduct Bible Study. And ngayon po, bibigyan po namin kayo ng update kung ano pong mga plano ang ginawa ng distrito dito sa Isahin District with Pastor Alohipan, kung paano po niya nag-gather yung mga young people na magkaroon po ng interest and willingness na matrain po sila at magiging involved sila sa gawain ng Panginoon. So pakinggan po natin si Pastor Ezekiel Alohipan sa kanyang update kung ano pong mga pagpaplano ang kanilang ginawa. Sense of our Amazing Facts team, mayong nga nagbulig agod sa pag-poswag sa buloton sa Ginoo diri sa Isahin District. Ang ini nga distrito sa Isahin nga makalabot diri ang Amazing Facts ang team. So we have a lot of young people. They are missionary minded, willing to be trained, and we praise God tungod sa privilege nga ginhatag sa Ginoo. They are very willing sa pag-learn how to become a successful missionary for the Lord. So, as of now, we are looking forward after sa sining missionary training, ining aton mga pamatanon magamit ginaton sa pag-labot sining mga katauhan nga wala pagin nakahibalo sa mensahe sang kaluwasan sa mga unentered area. Almost, I think, 20 barangays in Isahin District ang wala pagid na sulod sa mensahe sang kaluwasan. And we are looking forward pinaagi sa sining Amazing Facts nga ginatrain naton nga mga pamatanon sila ini ang aton gamiton agod nga sa grasya kag kaluoy sa Ginoo sa ulihin makapatindog man kita dira sa mga kasimbahanan kag ang kapawa sang Ginoo magasilak sa mga doog nga wala pagid sang iglesia nga napatindog. So aton gid gina-encourage sa aton mga pamatanon nga wala gid sang trabaho o kon mayara kamong panahon nga magpakigbahin to be a missionary. Palihog hindi kamo magkahuya, pwede kamo magka-join sa Amazing Facts. Madamo kamo sang matun-an kag ang Ginoo malipay gid kung kamo magpagamit sa buloton sa Ginoo samtang kita tanan magahugpong sa paglabot sa mga katawhan kag madamo nga mga kanakan sa Ginoo mandam para sa kanang pagbalik sa ating Dios. So thank you so much sa kay Ma'am Darlene nga mo gid nagpanguna sining missionary outreach o kon sang team sang aton Amazing Facts nga yari sila karon diri sa Candomarao Church kag ang
bugos nga distrito sang isahin nakaangkon sang pagpakamayo pinaagi sa paggamit sa ilasang Dios as instrument sa sini nga doog sang isahin district. Thank you so much mga kauturan. May God bless us all. Na-notice ko, Pastor, pinapasalamatan ko yung Panginoon dahil po sa support ng mga brethren. Kasi kung may suporta po talaga yung mga youth ng mga brethren, talagang yung mga youth po, talagang makipag-involve sila sa gawain ng Panginoon. So, isa po napaka-inspiring na na-notice ko po dito sa Isahin District is very united and very supportive po sila. Sa kahit anong paraan, kahit tagaluto lang, o di kaya sasama lang sa mga young people, natutulong sa pag, like ngayon kasi yung ginagawa dito, nagtayo sila ng mga tent nila around the church para lang po na makapag-join sila sa training na ito. And pinapasalamatan ko ito dahil hindi naman po ito mangyayari, Pastor, without the support of the brethren. And of course, yung pinayagan nyo po na magkaroon ng ganitong programa sa inyong distrito. So, ina-acknowledge ko rin po si Pastor Daniel and Pastor Jesus na sila po yung mga global outreach pastor po na naka-assign dito sa distrito ni Pastor Ezekiel. And believe ako sa kanilang pagka-agresibo din, no? Sa pagsuporta na sila mismo, Pastor, nakikita ko na lumalabas talaga sila kasama din ng mga intern po ng Amazing Facts. So, isang napakagandang example po, and gusto namin ito mag-update sa inyo para ma-inspire din po kayo na sana gawin nyo rin po ito sa inyong mga district din na support young people. Kasi sila po talaga ang magtatapos ng gawain ito, Pastor, ng Panginoon, no? Na sabi nga kanina sa kanila natutunan, we will do evangelism. Magba-Bible study tayo nang walang tigil until Jesus comes. So, napakaganda po kasi they really take down notes while na nagle-lecture yung mga team ng Amazing Facts. And they're very sincere na malaman nila yung mga techniques, mga tips kung paano po talaga tayo makapagkuha ng maraming Bible students. So, that's all po. Thank you so much. And just keep on praying sa distrito ng Isahin. Together po, we will have our upcoming one-month prophecy seminar po this coming October. So please pray for us, pray the district and the two global outreach pastor and of course Pastor Ezekiel Aluhipan. God bless everyone. Hello everyone, I am Erica Trisha Anjason and ikapasalamat kid ko sa Amazing Fact Philippines sa pagkatuduri sa amon nga lugar, sa pag-train sa amon bilang isa ka pamatanon, isa ini ka pribilehiyo kag nalang feel blessed gig ko kay isa ako sa mga trainee diri sa diri nga programa kag damo gid ako sa natun-an kun paano i-nurture ang mga bag-o natin nga mga members sa simbahan, paano mag-conduct sang Bible study, kag paano makapagpadasig sa mga buluhaton sang Ginoo, kag gina-encourage ko gid ang tanan nga mag-intra sa sunod sa mga amo nga training para nga makabulig kita nga magpadasig sa buluhaton sang Ginoo. Madamo gid nga salamat. Hello mga kapaglaong. Ako nga natun-an, madamo gid, no? Bilang isa ka missionary sining atin nga distrito or sa sining lugar na maginangamon nga natunaan paano mag-conduct Bible study. Ako naman natunaan ang mga proper gestures kag mga atun mga dress codes. No? Hindi lang gali basta-basta nga mag-bayo lang ta or mag-short-short lang ta pag Bible study. And also sa atun mag-conduct man sa atun nga survey as well as mag-deliver sa atun nga mga words sa pag-Bible study. Kag salamat gid sa sining Amazing Facts nga training nga akon gid nga na atinan. May gabi nang lamod ko natundan sa sining activities, most especially sa mga tips kung paano magipag-istorya sa mga tao kung how to gain their confidence kag mag-survey sa ila. So sining nga seminar nang lamod gid kami natundan. Kagrabe, salamat kami sa Amazing Facts. So kabay nga ang tagsaka distrito sang NOC mag-take sining opportunity. Tani may imbitihan nila ang Amazing Facts nga team sa pag-conduct ng seminar sa sining ilang mga districts kay dako gid ang bulig sa bulatan sang Ginoo. Kay tuod gid ang ambas sang Ginoo nga kalapad sang Alanihon kag dutay lang sang Manug-ani. Kabayan Ginoo magpakamayo sa aton tanan.